ang lalaki nga nagabay and sell sa mga kasapatan matapos nga nangin subject sa ginpatigan nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa Ngaro Police Station sa Barangay Tacasaro, Iloilo City. Alas 2:45 kainas ang kaagaon sini nga Mayo 9, 2024. Ang subject kamo si Riwel Berganyo, 37 anyos, residente sa Barangay Aguinaldo, La Paz. Nabaklan ng subject sa isa ka plastic sachet nga napatian ni Shabu gamit ang 3,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang paginakopa ang 4 pagid ka plastic sachet nga napatian ni Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sa Ngaro Police Station, nga ginamonitor nila ang subject sa 2 ka semana bangod sa nabato nila nga report nga bulyom ang pagbaligya sinising illegal nga droga. So, mga 2 weeks ago, pagkabato natin sila isang information, bangod nakita natin nga base sa information, kaya hindi lang isa nagtanong dito sa atin, medyo bulbas kung hindi siya magbuso, dagko kaysa ang dala niya. So, gin-priority natin din siya. So, tutukan din siya sa ating Station Drug Enforcement Team, no? Gin-monitoring ang hulag, at there's such nga nakakita ito sa higayon, no? Nga mahilo natin siya makatulong sa item sa mga kagahon. And with that, nakakanda kita sa madinagawang bypass operation. Dugang pa sa ngepe nga nagalin sa probinsya sang Iloilo ang supplies ng droga nga ginabaligya sang subject. Mga ka-K5 ginabanta sa 17 gramos ang recover nga suspected shabu kag mayara ini sa estimated market value sa 115,600 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si ka-K5 Eric Cañizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.